kasilanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta. Buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Ang La Virgen Dugang de nga la impormasyon Candelaria, angot sa balota. patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa nahaunang nga adlaw sang Disyembre sa sining panahon sang Adbyento. Apang malapit ikaw o Ginoo kag ang tanan mo nga mga sugo matuod. Sadto pa nga panahon natun-an ko na sa imo mga sugo nga ginpasad mo ini tanan sa walay katubtuban. Mga muyo kita. Ugamhanan nga Dios, ipakita ang imo gahom kag buligi kami, agud nga paagi sa imo grasya, madangat namon ang kaluwasan nga ginsablagan sang amon mga sala. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo kapitulo 7 versikulo 21, 24 tubtob 27. Indi tanan nga nagasiling sa akon Ginoo Ginoo ang makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon Amay sa langit. Gani ang nagapamati sang akon mga pulong kag nagatuman sini. Kaangay siya sa isa ka maalam nga nagapatindog sang balay sa batuhon. Nagbunok ang ulan kag nagbaha. Naghangin sang mabaskog kag nagwaswas sa balay. Pero wala ini maguba, mangudgin patindog ini sa batuhon. Apang ang nakabati sa akon mga pulong kag wala nagatuman sini. Kaangay siya sa isa ka buang-buang nga nagapatindog sang balay sa balas. Nagbunok ang ulan, kag nagbaha. Naghangin sang mabaskog, kag nagwaswas sa balay. Kag narumpag ini. Isa sa mabudlay nga palamangkutanon nga aton ma-encounter,
either gikan sa aton mismo nga kaugalingon o kung gikan man sa iban, amo ang pamangkot nga paano mo bala mabalaan nga kabubuton sang Ginoo ang imo ginapili kag ginatuman. Mabudlay ini samtun apang sa akon personal nga eksperyensya, mahibaluan ko nga matuod nga kabubuton sang Ginoo ang akon ginatuman kud sa akon pagpangamuyo kag pagbinagbinag sa duha ka bagay, especially sa duha ka maayo nga butang o kon pililian. Akon ginapaiway ang akon personal nga kagustuhan, preferences kag interest para sa kaayuhan sang iban. Medyo mabudlay ini buhaton pangod nagakinahanglan gid ini sang dako nga grasya halin sa aton Ginoo. Ilabi na gid halin sa Espiritu Santo nga amo ang nagaiwag sang aton panghuna-huna kag nagagiya sa aton sa pagpili sa mga pamaagi sang Dios. Kag hindi ini mangin posible kung hindi kita magpaubos kag kalimtan ang aton kaugalingon. Kung kita nagatuman sang kabubuton sang Dios, makabatsyag man kita sang paghidait sa aton tagipusoon. Sa aton ebanghelyo nabatian naton si Jesus nga hindi tanan nga nagatawag sa iya Ginoo, Ginoo, makasulod sa iya ginharian, apang yadto lamang ang mga nagatuman sa kabubuton sang iya amay. Bilang mga sumulunod sa aton Ginoong Jesus, kita man nagahandom nga makasulod sa iya ginharian. Nakaibalo na sini ang aton Ginoo, wala duda. Amo nga sa sunod niya nga mga pulong, ginatudloan niya kita kung paano naton malabot ining ultimate desire. Paano? Ang pagpamati kag pagtuman sang iya mga pulong. Bulahan kita nga sa adlaw-adlaw nga ginhimo sang Dios, yari kita diri nagapamati kag nagapakigambit sa isa kag isa sang pulong sang Dios. Bisan hindi kita makakadto sa simbahan adlaw-adlaw kag magpamati sa liturgical readings, gintagaan kita sang grasya paagi sa kahigayunan nga makapamati sang pulong sang Dios sa matag adlaw. Apang aton anay pamangkuton ang aton kaugalingon kag usisaon ang aton mga konsensya. Sa adlaw-adlaw naton nga pagbukas sang aton radyo agud mamati sa pulong sang Dios, matuod gid bala nga nagatudok sa aton tagipusoon ang iya mga ehemplo kag mga pagpanudlo. Nga pagkatapos naton mapamatian ang ebanghelyo sa adlaw-adlaw, nagadalom bala ang pagkilala naton sa Dios? Kung ang aton sabat huo, salamat sa Dios sa sining dako nga grasya. Apang kung ang aton sabat wala pagid, ayhan ginaagda kita sa aton Ginoo nga seryosohon siya sa iya mga pulong. Nga aman, bangod ang pagtuman sang kabubuton sang Dios, mahimo lamang naton kung kita nourished by the Word of God. Paagi sa pagpamati sang pulong sang Dios, matun-an naton ang mga pamaagi sang Ginoo. Ang iya nga batasan, ang iya mga pulong, kag amo ini ang aton sundon, agud matuman naton ang kabubuton sang Dios. Paagi sa iya kabuhi, pagpanudlo, pagantos kag kahimayaan, ginpakita na mismo ni Jesus kung paano naton tumanon ang kabubuton sang Ginoo. Si Jesus ginatawag nga first fruit, una nga bunga sang pagigugma sang Dios Amay, ang nanginalagyan sa aton kaluwasan. Kag bilang first fruit, siya ang aton modelo sa pag-usisa kag pagbuhat sang kabubuton sang Dios sa aton kabuhi. Siya nga nagsakripisyo sang iya kaugalingon, lamang nga buhaton ang ginsugo sa iya sang Dios Amay. Mga utod kagabyan, kabay nga sa aton pagpadayon sa aton pagpanglakaton sa sining tiyempo sang Adbyento, padayon man naton nga ipreparar ang aton mga tagipusoon sa pagkariniya. Paano? Pagkatapos naton pamatian ang pulong sang Dios diri sa kahanginan, aton inidumdumon kag dalon sa bug-os nga adlaw, kag buhaton naton ang examination of conscience. Kung paano bala naton na-apply sa aton hilikuton sa sining adlaw, ang ehemplo, pagbinatasan, kag pagpanudlo ni Jesus. Sa katapusan sang sining adlaw, aton balikan ang pulong sang Dios nga aton nabatian sa sining aga, kag pamangkuton ang aton mga kaugalingon, nangin buhi bala ang pulong sang Dios sa akon kabuhi sa sining adlaw. Mga utod kagabyan, labing importante nga ang aton pagkakatoliko, nagiyahan sang pulong sang Dios. Agud mangin mapag-on kita sa aton pagtuo, kag indi kita madala sa anuman nga unos sang kabuhi. Kagagod padayon kita nga magtuman sang kabubuton sang Dios, bilang paghimaya kag pagsimba sa iya sa aton matag adlaw nga pagkinabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri.
Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure
sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos
Adyo so kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa pagdikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 27 minutos nang nakarigad sa oras nga, alas 4 sa aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. It's 24 days to go before Christmas. 24 días na lang mga kabinan, kag Pasko na! Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong al Webes kita sa karon nga adlaw banwa. Webes kita sa karon nga adlaw banwa. Petsa 1 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Grabe, o pizza 1 kita ha sa bulan sang Disyembre, entrada Disyembre na. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Kag sa ato niya nga mga top stories of the day. Speaking of December 1, subong sa unang adlaw sang Disyembre may mapadlakan ayhan sa Manukan Country nga especially sa mga renters no nga wala nagabalayad. Kag subong man sa ato niya nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita lokal nga aton iyang tutukan sa subong iyang agadriman sa aton iyang palatuntunan di ang mga artist dismayados gyapon sa punong barangay sang barangay 7 no sakay punong barangay Hershey Sibog kay promesa lang nga promesa way man nagatupang iyabayad natapos na ang Mascara Festival samtang sa dugang pang mga balita sa balita pong sunon ang mga non-permanent nga mga workers no tiginaduso man hatagan sang 13th month pay o kon bonus. Samtang sa mga balita nagikan sa ruwasang pungsod, update kita sa FIFA World Cup 2022 subong no Bombo Zalde nagapadayon pa no subong ang hampang naman ti iya naman isang Saudi Arabia kontra Bombo Zalde no sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo sa subong iyang gadri sa aton nga palatuntunan kontra Argentina. Bakod nga ng Argentina ho no it's Saudi Arabia versus Argentina. No, sige. Kag mga hampang pa kagabi no ato niya nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan. Kag speaking sang FIFA World Cup 2022, hindi na pagpadugayon pa kay yari na sa pihak nga linya or chikero naton ang pinaka-latest update sa kay Bombo Zalde for the second. Bombo Zalde, maayong aga. Yes, ba yung aga no bomboan sa aton nga FIFA World Cup 2022 update sa subong nga adlaw ti apat naman kahampang ang ginpatigayon humalin kagabi
tagduha-duha ni kahampang bumbuan by groups na ni ang ginapatigayon. Yes. Ti kagabi alas 11 ang gabi ka group D. Ang alas 3 subong nga agan nga nagapadayon patubtob sa karon iya ka group C. Yes. Ti sa group D manumduman naton kabahin dira ang Tunisia, ang France, ang Australia kag ang Denmark. Ti Tunisia kag France nagkontrahanay, Australia kag Denmark ang nagkontrahanay bumbuan sa lain-lain nga stadium. Kag sa subong nga nagapadayon nga hampang ang Poland versus Argentina bumbuan ang nagahampang versus sa Saudi Arabia kag Mexico bumbuan. Mexico. Saudi Arabia versus Mexico. Correct, no? Sige. Kaga una ho naton bala bumbuan ang kagabi nga nagahampang no sa Group D. Ti sa apat na ka-team nga kabahin sa Group D sulod na bumbuan sa Group of 16. Bali sa knockout rounds ang France kag ang Australia bumbuan kasunod ya sang pagtakop sang ilang ikatatlo na nga hampang ako na round 3 sang para sa ilang group D matches nga dungan ang ginpatigayon alas 11 kagabi. Di nagkasumpong sang France National Football Team. Ang France National Football Team bumbuan ginatawag ni sila mo sa ilang lugar Les Blues o kon sa English ti The Blues. Ang kontra nila Tunisia National Football Team o kon ang ginatawag nga Eagles of Carthage na bumbuan dito sa Education City Stadium kung sa DNT nagtakop sa 1-0 ang ilay nga nangin score bumbuan pabor o kon ang nagdaog ang Tunisia. Base matingalang iban kay ang bal ang nagdaog ang France kay ang Australia nakasulod ti Tunisia man ang nagdaog sa hampang batok sa France. Ti amo na nabumbuan ti balaw naton dugay-dugay ti nangin mapag-on ang ilay nga hampang depensa nila no sa parehas nga team sa first half. Ti sa first half wala gid sang may nakapasulod. Tubtob yate sa nakahimo sang puntos, nakahimo sang goal si Wabi Khazri no sang Tunisia sa ika 58 minutes sang ilang football match bumbuan ti nahibaluan nga bangod ya sa duha. Mayara nga duha mo nga nauna nga kadalagan ng France. Batok dito sa kontra nilang Australia kaysa Denmark. Ang sa duha ka magasunod nila nga hampang. Ti bangod dito ya bumbuan nakaangko na ni sila sang ticket nga sang spot sa group of 16. Daog sila o kon perde o kon draw man da bumbuan mayara na sila sang spot dito sa group of 16. Antes pa man na nila na kontra ang Tunisia bumbuan. Amo nang rason. So ang Tunisia no matabo kay Tunisia daog sulod or taktak? Taktak gid bumbuan. Goodbye. Mas kinagdaog siya. Goodbye Qatar. Amo gid bumbuan. Bangod sini no, ti ginapakamaayo ni Liz Blue sa manager this champs nga papahuwayon ang iya mga top talents bala, ang iya mga best team, ang iya nga line up nga umpisa ang ginagamit sa una. Kaya syempre sulod na sila sa round 16 mo. So ginatagan chance tong mga kumbaga second choices. Kumbaga kung sa volleyball, sa basketball pa, mga sa bench ano na gani, mga yara bala sa bench nga mga mga humalampang no nga supposedly bumbuan sila niya mga substitute sa mga original gid nga lineup bumbo that's why dumaog gid ang Tunisia. Yes, bumbuan no. Amo na siyang rason man nga naghuyang-huyang ang ilang performance. Bangod niya sang ginpahampang ang mga second choices, hindi na to ang mga top players gid nila. Dira no sa ikatatlo nila nga group matches. Gani apisar nga naluto sang Tunisia ang France bumbuan ti sa ulihin nila nga hampang, nagapabilin gihapon nga Liz Blues ang nagapanguna gid ya sa points table dito sa group D. Bangod ya mayara na sila sang 6 points. Samtang apisar nga nagdaog ang Tunisia sa third game, sila ang nataktak gihapon bumbuan kay bangod ya natipo nila bumbuan 4 points lang. Tugan siya sang draw sa una nila nga hampang batok sa Denmark kagati na perde sila sa ikaduha nga hampang batok sa Australia bumbuan. Ipatag naton bumbuan no kung paano balang point system diri sa sa FIFA World Cup. May tatlo na da bumbuan sa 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 hampang, pwede nga magdaog ka, pwede nga draw, pwede nga maperde ka. Sa daog bumbuan ang ginahatag nga points 3 points.
Once nga magdaog okay. Yung mga team, may ara ka na 3 points, kita mo bumbuan 6 points ang ang bahin sang France. Bango dyan sa first kag sa second game nila, pareha sila nga daog. Okay. Tag 3 points. Kag sa ikatatlo wala sila nagdaog. Ang draw no may 1 point kag ang bumbuan ang loss. Zero. Wala puntos. Amo na nga 6 points ang leading team, ang France na bumbuan. 6 points sila. 4 lang yang puntos ang Tunisia bumbuan. Samtang sa piyak nga bahin no, na diri naman sa hampang sang Australia versus Denmark, nalutos sang Australia National Football Team o kon Socceroos ni siyang ilang at team bumbuan. Ang Denmark National Football Team ginatawag The sila Rod Vide. O kung sa English na lang bumbuan. The Red and Whites. The Red and Whites. Ang red sa ila sa Denmark, Rod, ang white, basta may H-V-I-D-E, Vide. So, the Red and Whites. Okay. Amo na nang ilang team no. Sa katatlo na nila nga round sa Group D matches sa score nga 1-0 man bumuan. Nga ginpatigayon niya dito sa Al Hanoub Stadium. Nagapabilin no sa 0-0 nga draw nga hampang sa duha ka team sa ilang first half. Parehas mapag-on ang depensa samtang nahimo sang Bombo Mike. Link. Sige, go ahead. Nahimo sang Australia, bumbuano ang 1-0 lead, pinaagi sa pag-goal ni Matthew Lucky sa ika-60 minutos sang second half na bumbuano. Kasunod sang kadalagan ang Australia ang sulod na sa round of 16 sa pag-angkon sang 6 points sa bumbuan, 6 points man. Pareha sila, patas sila sang France bumbuan nga nagapanguna. Samtang madumduman nga sa Group D matches no, una nga nalutos ang Australia batok sa France. Samtang apisar nga 0 points sila sa una nga hampang. Sa second game kag sa third game sa Tunisia kag sa Denmark pareha sila nga nagdaog bumbuan 6 points man ang ilaya nga nabaton bumbuan. Ang Australia sa karon ang liwat nga nakasulod sa knockout stages no. Kay ulihi sila nga nakasulod sa knockout stages. Dira pa lang sila sa group matches bumbuan. Kakatak-tak na sila. Ang pinaka-last nga nakasulod sila 2006 FIFA World Cup pa. So, grabe ni ka-happy ang Australia ni. Pakingutan tama ni Sir aton correspondent dito. Imagine, no? 2006-2022 na kita subong. After mga more or less, Bombo Zalde, 16 years or 15 years, Bombo Zalde? Amugid bumbuan sa karon no, nakasulod na sila liwat ang ilang team sa ang Australia dito ya sa knockout stages sa FIFA World Cup. Samtang Denmark ang nadagdag na sa pinakaidalom, siya lagi na yung pinakanubo ang rankings diri no sa Group D points table bumbuan matapos yung draw sila sa una. Ginsundan sang duwa kasunod-sunod nga kaperdihan bumbuan. 1 point lang ang ilang nakuha sang Denmark sa kabuusan niya nga hampang no diri sa FIFA World Cup 2022 no bumbuan. So goodbye na. Mamutos na sila. Goodbye na ang Denmark kasubong man ang Tunisia bumbuan. Tunisia man namutos naman. Amo gid bumbuan sa ila na lang na sila yun. Kung makabalik na sila gilayon sa ilang pungsod, dito na lang sila lantaw na lang sila sa mga knockout stages na sang hampang bumbuan no. Samtang sa karon bumbuan last stress niyo sang kagaho nagapadayon pang hampang sang Group C sa bahin sang Poland versus Argentina, Saudi Arabia versus Mexico bumbuan sa subong ang Saudi Arabia versus Mexico. Kamusta ang status mo Zalde? Bumbuan no ang oras ang hampang yara kita subong sa dito sa Poland sa Argentina bumbuan 80 minutes na sang hampang. Dapat na lang matapos. Ang sayas ng Saudi Arabia kag sang Mexico bumbuan 78 minutes. Hindi parehas bumbuan kay may time nga ginastop mo. Ang oras. Medyo may nakascore na?
Mayara na bumbuan, no? Bali sa bahin sang Argentina versus Poland, nakaduha, nakapuntos ang Argentina. Zero ang Poland. Sa piyak nga bahin sa Saudi Arabia kag sa Mexico, bumbuan. Ti duha nakapuntos ang Mexico. Bumbuan, dako-dako ni nga butang sa Mexico, bumbuan. Kay ang Mexico, halin sa nauna sa ikaduha nga hampang, wala gid sila nakapasulod ni isa ka goal, bumbuan. Tiya pisar nga ang Mexico ti daw lang alang nga makasulod guro bumbuan sa knockout stages kay duha ka kaperdihan sa sunod-sunod ilang So hampang. anong matabo? Ti laban-laban na bumbuan na pisar sina bumbuan, no? Ti ang ginalagas na lang gid nga madugangan balang ilang score nga makapuntos man sila bumbuan nga maka-goal sila kay amo ni ang first time kung tani mo kung hindi kung wala ni sila naka-goal sang duwa sa subong bumbuan. First time in history sang Mexico nga nagsulod sa nag-intra sila sa FIFA World Cup nga na-qualify sila nga wala sila ni isa ka goal. May lang subong nakaduha sila. Ti kamusta si Saudi Arabia sa 78 minutes? Yes, bumbuan, no? Ti sa hampang diri sang sa nagkapadayon nga hampang, no, sa Poland, kadto kita danay, no, sa Poland kag sa Argentina bumbuan ti 47 minutes kagina naka sa second half na ni, no, bag-o pa lang nagsugod bumbuan 2 minutes pa lang magpagka-open sang second half nagpasulod dayon si Alexis Alister bumbuan, no, sa 47th minutes ang hampang nila dito sa Stadium 974 bumbuan, no, ang Argentina team. Pangti wala pa natapos si Jay Alvarez, no, nagpasulod pagid sa ika-67 minutes ang hampang bumbuan. Makita nato, no, ang ilang hampang bumbuan ginahatag sa iban nga mga strikers man sang team Argentina, no. Although ti ara man sa field, nagahampang man gihapon ang ginaidulo sang kadam-an si Lionel Messi bumbuan. Samtang ti sa karon, no, bumbuan, padayon ang hampang man sa bahin sang dito sa ikaduha nga hampang. Ang ila naman niya bumbuan sang Saudi Arabia kag sang Mexico bumbuan dito man niya sa Lusail Stadium dong ilang hampang ti second half man tanan naton yung mga third na ikatatlo nga group matches, no, bumbuan kalabanan ng mga scorer sa second half, no, bumbuan abot silingon grabe gid nya bantayanay wasusanay bantayanay pagkalabot sa second half ti kung sino una makapoy ti siya mahuyang ang depensa. Correct. Dira gid nang taksanay dira. What will happen to Saudi Arabia in case Bombozalde, in case kay gusto tagid tani madaog sila mapierde? Bumbuan, no, ang sa aton nga rankings ti bumbuan, no, ang sa tion nga mataktak ang Saudi Arabia kay sa aton nga rankings bumbuan sa karon ang nagapanguna ti Argentina gihapon 6 points. Nagasunod ang Mexico na bumbuan, sundan sang Poland kag amo gid nang nagakapabilin bumbuan ng Saudi Arabia at sa last ang ginakuha diri sa group stages kung sino may pinakamataas nga duha, pinakamataas nga puntos nga mahuman, no, bumbuan. Ti laban-laban gid kung hindi ni makabawi-bawi ang Saudi Arabia kaya ra nakita sa 84 minutes ti sila gid ni bumbuan magapauli. Hindi na makatapak sa knockout stages sang hampang bumbuan. May Rolls Royce pa man sila. Bombozalde, tani, no? Although nabalita to, pero Bombozalde, yari na sa piyak nga linya ang aton nga bombo correspondent direkta sa Saudi Arabia, si Sir Benji Kapanas Chudoro, sang tinaligdan nag-national holiday. It's like nagdaog sila mo, di ba? So, ang king, ang basang king, holiday! Kay grabe nga celebration. Bombozalde, salamat, Gid. Amuyad to bumbuan ang aton nga FIFA World Cup update sa subong adlaw bumbuan. Ini si Bombozalde for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Salamat, Gid, sa kay Bombozalde for the second sa FIFA World Cup update sa subong iyang aga.
Kag speaking sang Saudi Arabia, yari sa piyak nga linya ang ato niya Bombo, international correspondent no sa Saudi Arabia, Sir Benji Capanas Chudoro. Midnight dito sa Saudi Arabia, no? Sa Subong. Sir, maayong aga, halin diri sa Pilipinas, maayong aga man sa imo dira, direkta sa Saudi Arabia, Sir Benji. Sir Benj? Okay. Ara siya? Oo. Ara siya. Hindi siya bation, Bombo Mike. Okay. Okay. Sige. Dahil lang get. No? Check nato na. Si Sir Benji Capanas Chudoro, ang ato niya Bombo International Correspondent, direkta sa Saudi Arabia. Kay man pagdaog sang Saudi Arabia, sinang last time to bla? Kay first time mo, makon mo underdog ka. Yara ka sa dalom nga bahin, no? Sa FIFA ranking. And then, dumaog kaya kontra Argentina. Ang Argentina, isa ni sa mga bakod nga team sa FIFA, ha? No? So, pagdaog, gambal sang hari, ama niya, holiday ta. No? So, that is why, no, nag-holiday. Susubong, I'm sure and for sure, ginbantayan, gid, kay bakod nga team ang Mexico, underdog ni Gyapo ng Saudi Arabia, no? Pero paano nila ginbantayan? May mga yara sila sang ano ni gani, may mga lugar kung saan press blast ato ni may mga pay-per-view o public viewing. Sir Benji, sa liwat, mayong aga. Naka-ano siya? Naka-off? Naka-mute? Okay. Sige. Sir Benj? Ara. Okay. Sir Benji? Hindi ka kasulod, sir. Sir Benji? Batian mo ko, sir. Sir Benj? Pwede siya gamal. Okay. Hindi ka kabate. Alright. Gina-fix ta, ha? Sir Benji? Siguro sa imo nga headset. Okay. Hindi siya kabate, Bombo Mike. No? I-fix naton. Anong problem? No? Subong. Ano ta siya, sir? Okay. Sige. Anong problem? Kay naka-headset, please kakas na lang. Okay, sige. Ga-message kita sa iya. Okay, sige. No, para mabatian kita ni Sir Benji, kay amogid na, no? Sige. Kakson lang ang headset. Para mabatian kita, no? Please kaksa lang headset mo, sir. I-acknowledge siya sa liwat. Ginkakas niya na Bombo Mike. Message siya, sir. Kakson ang headset para mabatian niya ta. Okay, sige, no? Direct, pakigangot kita iya mga kabilang direkta sa ato iyang Bombo correspondent, no? Sa Saudi Arabia, no? Sa ato iyang mga kauturan kag sa ato iyang mga kabombo. Kay base wala nakasulod, Sir Bench, blang imo nga headset. No, sige. Ibalaon ta, ha, kay isa man ning ginabantayan naton, syempre, kumbaga kita yang heart naton ara man sa Asia nga team, no. That's very normal. Although ang tagsa ka mga Filipino sa aton nga mga kauturan sa aton yung mga kabombo, may ara man ananamian nga team. Let's say for example, Brazil, mga musina, mga France, no. Ang iyasang England, mga bakod nga mga team, iyasang Australia, no? So, pero amo na gani, no? Grabe man ka overwhelming gindaog sa Saudi Arabia last time ang Argentina. Susubong kontra nila isa man sa mga bakod nga team ang Mexico. Sige. I-acknowledge siya sa riwat, Bombo Mike. Ara na siya. Okay, sige. Gina-fix na to na aton iyang linya. Direkta sa aton iyang Bombo correspondent iya mga kabinan. Direkta iya sa may Saudi Arabia sa aton mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo para sa aton nga parayon niya update sa FIFA World Cup 2022. Okay, sige, no. Sige. Join lang liwat, no. Sige. So sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no, sige.
Bombo Mike, maano lang gid kita, commercial kita, ma-pause kita for a while, kaya establish naton, no? Sa aton mga kautulan, kaya sa aton iyang mga kabombo, ang aton iyang signal, no? Direkta iyang mga kabilan sa aton iyang correspondent sa Saudi Arabia. Na-join sa Riwat, Bombo Mike, nagbalik siya, na sige. Sa aton iyang mga tagpalamati sa subong iyang agad. Dugay-dugay yung balik naman ta sa aton yung mga local, man yung mga hilikuton dere, sa aton yung mga kauturan. Sus, samtang grabe, no? Sa aton iyang merkado, bala? Halos everyday. Di ba, December 1 kita sa karon? Sus, samtang nagahilapit, iya mga kabinan ng adlaw sang Paskwa, tanan nagaminahal na. Notice nyo ba magpanindahan ka mo, halos nagareklamos presyo sa Bombay. Subong nagsobra na gidya 300 pesos, no? Grabe man, no? Kisa ablado, ma-wonder ka. O kisa ilan ni sa mga traders, ang mga nagabligya, bala, hindi lang ni sa mga, ating mga nagabligya ng mga tangi-tingi sa merkado, pero ning halin ganyan sa ginakuhaan yung mga, sa mga supply, no? Kamahal na gidya kaayo, grabe. And don't you know, sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, hindi lang kita nagkaka-experiensya, Adria, sa aton, sa problema naton sa Bombay, mangin dito iya mga kabinan sa New Zealand, no? Mangin dito iya sa New Zealand, kaka-experiensya man sila, nagka-call out of stocks, which means mahal kaayo. Ang ilaman nga red onions nga ginatawag, na sige. So sa mga kauturan naton, ma-pause kita for a while, pagbalik ta, dugangan ta pa na sa aton iya nga mga tag palamate. Sige, delengin. Stand by. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Okay, sige, balik na sa ato nga panatuntunan sa mga kauturan naton kag sa ato mga kabombo. Direkta kita na sa Saudi Arabia. Yari na sa piyak nga linya ang aton nga bombo correspondent Sir Benji Capanas Teodoro. Sir, maayong aga halindri sa Pilipinas, no? Although bag-ulan midnight dira sa inyo, no? Sir Benji? Yes, hello Bomboan. Yes. Good morning. Okay, sige. Good morning sa tanan ng mga radyo. Good morning. Sa Bacolod.
Yes, sir. Kamusta? Kamo dira sa Saudi Arabia? Ginbantayan gid ining hampang subong kontra nyo Saudi Arabia versus Mexico, Sir Benj? Yes, ma'am. Medyo, pero daw alang-alang subong ang score. Patapos na, hindi ko na nag-loading ang ginatanaw. Oo, patapos na, 2-0 sir. na No? kanina eh. Correct. 2-0. Oo. Alang. Oo. Sir, 2-0 ng score. Do medyo... Pero sir, kamusta? Kay di ba last time nakibot ka mo, syempre. That's why nga ang hari nagmando kay nagdaog ka mo versus Argentina. Nagmando ang hari. Holiday! Pagkasunod nga adlaw kay na-overwhelmed gid sa resulta. Ang ini nga hampang, paano naman ginadaan-daan sang inyong hari, ang king dira kag sang gobyerno ninyo, Sir Benj? Bali, ma'am, bumbuan nung before kasi parang history yun eh. Historic nila sa hampang nila sa football. First time na ang Argentina, kumbaga, favorite fan ng Argentina, subong eh. Siya ang daw pinaka-favorite sang tanan nga magdaog. Tapos, 36 win yun. Bumbuan, wala perde since 2018. So, do sa ano pala nga sila lang nakaka-perde. As of now also. Gani. Nagdaog man nagligad ang Argentina. So, amo nang para daw ang naging ano sang kaharian, ang bilog nga Gulf country, daw nag-isa sa time nga ato nga nagdaog sila. Kumbaga, ato eh, handom dito nila, history. Nakuha nila ang history nga mo sila. Wala pa sang Asian country nga nakaperdi sa Argentina bumbuan eh. Wala Saudi Arabia pa lang eh. Kumbaga, grabe nga dungog. That's why nga nagmando gito yung hari. Champion na gani. Oo. Sir, nagmando gito ya dayon ng hari. Yang mahaliday ka mo dira, sir. Why gito ya trabaho? Wala gid bumbuan sang pagkaaga. Sang gabi pa lang wala sang trabaho tanan. So gid yan, nagastos gid ang gobyerno sa milyon real para sa tanan. Siyempre, sagot sang ano to eh. Gastos to sang gobyerno. Pero before that time, yung hampang nila, nag-impact din niya ng government employee. Wow, grabe sir. No? Pero subong. Prefer gid sila. Oo. Grabe gid yan. No? Pero subong niya sir, sa Mexico kontra Mexico. Di ba may trabaho ka mo dira? So ano naman niya? Hindi kay kaagahon. So pwede gid ka tanaw. Hindi na ginatagan gani ko sang link sang post ko eh. Wala sang ano eh Budlay tanawon, may charge eh. May charge? Grabe, no? Pero sir, kung may TV na, may normal na satellite, may free channel siya. Kaso lang sa ako ng TV ko, hindi ko na-connect ko sa free channel. Oo. Muna hindi among tanaw. So sir, ang mga tao dira, tutok ya sa ikaduha ng hampang sang Saudi Arabia versus Mexico? Yes, bumbuan. Kay kabalo ka kung magdaog sila ang posible nga masulod sa knockout game eh. So may posibilidad sila. So kung maperdi sila, so now perdi na sila siguro. Kung maperdi sila, wala na. Puli na sila sa Saudi Arabia. Pero kung magdaog sila kontra Mexico, continue sila knockout. For quarter final. Okay. Pero sir, let's say like kay di bala, ang balita nga ni bala sir, pwede man naman discuss sa amon. Ining Saudi Arabia players makabaton sang Rolls-Royce for beating sang last time to blang Argentina. How true is this, sir? Na madam, mabomboan wala sang kamatuoran kay gintan. Siyempre kami mga upod ko mga Saudi mostly wala daw fake news na siya. So kung nagwa man na siya siguro posible basic family na pero hindi ang government ng Saudi Arabia wala sa enough na to madam ang bumbuan ng isa ka adlaw nga holiday sa bilog nga Saudi Arabia. $1 million atong flowing ang gobyerno. So kung maghatag pag ido ka imposible hambal mo gani sa akon sir di ba ginano ko ni sa imo gin-discuss ko ni sa imo hambal mo gani sa akon posible siguro kung magdaog na gid siya pero sa as of this time do ka hindi amo na. Hindi ma'am, hindi gid bumbuan daw kalabo ay siyempre lang to opening pa lang ito eh. Historic lang to yang ayla pagkadaog mo lang to yang overwhelmed gid ang bilog na Saudi.
Oo. Ang bilog ng po is Middle East, I mean, Qatar, Oo. Pabang, Dubai, yung Sir, Dubai, oo. UAE. So, ang pagtutok ni Subong, grabe gid, no? Sa inyo, dira sa Saudi Arabia, sir. May ara sang public viewing or wala na? Kay gabi man siya, kag pa-midnight na. Sorry, bumbuan, ano liwat? Hambal ko, Wala sir, sang- may public viewing. Inablang kong pareho diri sa aton. Yun yung magampang si Senator. May public viewing siya, may aragid, puro more in sa mga company. Kasi most company kaya wala man siya totally sa yung mga tuka sa court, kumbaga sa mga company, sa balay naman mismo. On duty lang siya. Kaya pag-abot nila man na yan, pagpuli nila sa balay, sa ila man na galingon sila matanaw. Kung ba daw basketball na sa ila bumbuan amo na ang ila football dire, sa aton daw basketball ang number 1 din sa Okay. Oo. Ang sa ila, sir, ang number 1 dira nga hampang is dira sa Saudi Arabia, football get? Football git. Oo, hasta pag weekend ganit dire, hasta dire ubang ko may ano dire, football field. ano tra sa daan ko, hasta nakagahaw niya mga bata. Tuod. Mugid ang ilang Amugid na yang number 1. That is why nga amo na lang gid ni sila ka overwhelmed sang nagdaog sila kontra Argentina last time. Pero bumbuan sa Subong sa ano sang sport minister nila kay Prince Patpo. Basta siya Subong gin ano niya na ng hampang, damo na sila Subong hampang agin priority nga bisan sa boxing Subong damo na sila mga player sa boxing. Ginano na nila, nagupod na sila sa tinatawag pala nga competition worldwide. Kinanglan na nila Oo. So do nagapabakod. Nagabakod ang players nila Subong sa football. Pero ang football nila amo ginayang baga kung ano bumbuan daw ila bala national team national, oo. Sa aton Basketball kita. Ya din man nga purok ya may basketball court. Sir, nga purok. Makita mo kahit bato-bato bumbuan, makita mo kabataan. Correct. May maski ano lang na do it yourself lang na nga basketball court mahimo taya mo do amo man na dira. Football ya dira. Football, hindi siya totally tanan nga ano siya. May ara nga duta lang siya, bato-bato dra sa ko may ara man. Damo football area dire. Wow. Anyway, basta sir. Basta bataan. Oo. Bombo Zalde, anong update dira? Tapos ng hampang, Bombo Mike, si Bombo Zalde, tapos ng hampang sa Saudi. Kaya na, naka 2-0 ang score, no? So, ano sir, nablang, no, mabatsagan mo ang kaluya dira? Subong, din ka subong sir? Ma-midnight na din ka subong sa balay mo na? Ari ko diri bumbuan sa akong balay. Okay. So, ang mga kaupdanan mo dira, mga Filipinos or may mga Saudi Arabian, ano man? Mga Pilipino, India, Saudi. So ano man sir, nagatutok gid siya sige. Nagabantay gid siya sa gyapon subong sa hampang. O bumbuan ariyo nag-message nga si Puspo. They came out at pero di na sila siguro. Oo, sige lang. So, pero at least no, grabe ang pagtutok ninyo. So, gina-wish ko gid bumbuan nga madaog tani Gani man. Oo, sige. Anyway, Sir Benji, padayon lang kami nga magpakig-angot dira sa inyo sa dugang panga-update kag development, Sir Benji. Sige, salamat bumbuan. Mensahe mo sa pamilya mo diri, sir? Gali bumbuan. Ginatamyaw ko nga akong pamilya dira sa Bacolod, Sidoro family, si Nanay Kusita, mga utod ko. Tagang pamilya ko sa Sipalay, family Sidoro, Kapanas, sa Hinigaran, sa Kabangkalan, Himamaylan, Sipalay also. At sa mga batchmate ko asang high school, batch 1997. At sa misis ko, syempre, nulat niya, tanaw na siya, base na buktaw na Oo. Sino pangalan ni misis? Si Ami Chudoro. Okay, sige. Tagalog siya, madam. Okay, sige. Anyway, Sir Benji Teodoro, sir, thank you so much for your time. Thank you, bumbuan. Madamogit nga salamat.
Sige, there you have it. Ang ato niya Bombo correspondent direkta sa Saudi Arabia. Grabing pagbantay ito, no? Kay it's like number 1 gina sa ilayang football hambal ni Sir Benji. Kung diri sa aton, diin man nga kapurukan, may tayo basketball court. Amo na sa ila, masi balo bato, balasa na to. Ang iban to nga lugar, may ara sang football field bla nila. Kuntawgon. Okay, sige. Bombo Mike, no? Diretso kita sa aton diri yang local, na padayon sa aton yang mga balita. Sa mga kauturan naton sa aton yung mga kabombo, no? Magpadayon kita sa paghatag sang update sa inyo sa FIFA World Cup, no? Kay everyday like may mga updates kita, no? Until ini siya sa finals, no? Sa grand finals, sa championship rather, sa December 18, no? So, it's like mga 17 or 18 days to go pa, no? Sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. Pero, going back diri sa aton nga local report, grabe, hindi na maagwanta subong ang mga lamas, no? Desyembre 1, amo ni Blab, basta nagahilapit ang adlaw sang Pasko. Halo sa mga nagapanguna nga mga balaklon, nagamahal gid siya, no? Bakal kamo subong, dibla ang Bombay naglig sang tinlikdan ta paniginistoryahan. Isak bilog nga Bombay may ara na tag 15 pesos, 26 pesos. May ara to gani iban 30 pesos. Sus grabe naman niya, no? Di ba nang ginahimo nila ko, no? Natikid-kid ron. Kung pwede mo magkid-kid Lunes, Martes, no? Hindi ba na guro pwede, no? Inablang ahay. Diri naton makitaan nga muna gid niya kapuraot kag kabudlay bala sang sitwasyon. Sa piyak nga linya si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, kamusta dira sa aton iyang merkado? Yes, Bomboan. Good morning. Live kat subong sa may Libertad Public Market adlaw sang Webes, no, kag December 1. Wow. Yes. Christmas na job gid kay Bomboan. Napatsaganta na ang kayami sang tiyempo kag ang malabayan ta nga mga establishments may ara na gid sang mga Christmas lights, Christmas trees kag ang mga kabalayan nagapatukar na gid sa mga Christmas songs, no? So, ang December 1 ta punon ta Bomboan sang kasadya bisan pa nga aton sa nga mga balaklon, no? Ano gid sa ato? Nagapamukaw. Gani. Kasi bibala nga pangungot. Wala eh. Kaya mayo lang na akong aranasan ni ang imo nga bonus. Kaya di gid sa makatampa bala sa kamahal sa mga balaklon naton subong. So, ari kita sa mga panakotan Bomboan, no? Kag chekaron ta kay sa ibang nga pungsod wala na kuno sang to Bombay. Correct. Dito dugay makanto ta kay Sir Tide Bombo Mike kag tagahatagan mo na ko nga daan, no. Sang link kay why na to gani Bombay to sa New Zealand, Bombo Grace dira kamusta? New Zealand. New Zealand. Bombo Grace kamusta dira ang Bombay be. Kitaon pang Mumbai. May Mumbai pa. May Bombay pero ang presyo. Kamusta unta? Nay, mayong aga. Live kita sa buong sa Bombo Radio Bacolod. Ko natin si Bombo Bombo Grace na galea. Ano pangalan ta, Nay? Lolita. Ano dito? Ano pa dito ta? Ernalyn. Okay, si Ma'am Lolita Ernalyn. Ara ko. Okay. Warak ay ka! Pinaga na, kamusta man ang aton sa nagring pwesto? Okay lang? Okay lang. Oo, mahal ko no sa kahapon ang mga presyo sa panahon, especially Mumbai. Tagkila sa kilo sa Mumbai. Nang 280 na lang amon baligya. Ay, ginpabaratuhan niya? Oo, nagbarato. Mayo ba? 260 amon ko. Okay. Timayo man si ma'am kay barato ba? Ang iba niya nga tag 320, how? Ang iba niya tag 320 ang kilo. Ang barato, ikaw yung mabaratuhan mo. Naaman. May ginansya ka naman. Kanami man kayo. 260, may 20 ka na kada kilo. Galing mo lang na kay hinay lang bakla na. Oo. Kaya ang perception sang tao, subong mahal. Yes, Bomboan. Kaya ang ginahimo sa mga tao, wala lang danay kabakal, gani ang iba niya sa labi, may ara sa mga karinderya, so ila na iliyakan kung paano sila makakinot pala
kay parang hindi mas sila mabugatan. Kay kung sample naman sa mga tiyanggi-tiyanggi, ang isa dahil ka Bombay, tag-tuste. Tag 20 gani, may tag 15, may tag 20 is. Oo, grabe gid siya, kamahal gid siya Bombo Grace. Gani. Tiwa pa libertad na lang sila ho, kay may pila pa, 280. 280. Balik ligad, 300 pesos. Oo, 300. Saan ka lang napanubo, Nay? Sang nagligad si Mana. Oo. Kay pinasobrahan man nila mahal ang mga tao niya. Ano ba, sa Ribson to 40 na lang. Oo. Sa Nay? Ribson. Adri lang ho, lapet. Sa ginakumprahan na nila. Oo, di ra kaga pangumpra. Oo. May kaayo pa sa amo nga presyo. Hindi ka na dakaayo kung pila ilatag amugin na. Amugin na saya. So pula lang na din nga Bombay. Pila man ka kilo ang imong ginakumpra? Kung damo ako nagpangumpra, ti damo man ako nagkumpra. Oo. So, bumadaan, ginagmay lang kay kung magduga, maperte ka naman sa kamahal. Yan, yung kung maglain na labang buwan, ako man nila nga perte. So, subong wala di sang may depekto. Okay pag Okay man? Oo. Kailan man kadlaw, malas, nay, or okay ang Bombay, di sa'yo maluyos? Basta po lang ang Bombay, dugay lang. Dugay. Galing mo lang nagamagaan lang. Oo. Kaysa sa puti, no? Dahil sige, puti, maluyos. Di may puti subong? Ang puti subong ano man, inang imported. Imported? May... Ari yan, hindi siya imported. Hindi, local na. Pero ang puti, may... Kagayan. Yes. May ano, Bombo Grace, may puti subong supply? May puti sa bunga supply, right? Oo. Alin Mahal? sa China. Mahal? Sa China. Imported siya Imported. Tag pila kilo? Pilang kilo, Nay? Daw tag 250 man. Hindi naman, oo. Mahal pa ang ariho, ang pula. Kasi sa puti. Timayo man Bombo Grace, at least... kami gabakal kay Kamal pang puti. Oo. Bombo Grace, mayo gid kay at least naibalawan naton subong nga nagbaragin pabaratuhan nila somehow. Oo, somehow 280 mahal na gyapon pero at least kay nagligad sobra 300. Di siguro, ang mga tao, why naman nagbinakal Bombay, tikita mo lang, pwede man lang gali maka-adjust ang mga supplier. Kanday ma'am ni, sila ya, why ni sila ya control, kay naginasyahan na nila jutay. At kung ginakwaan bla nila, na diragid na ngampang da. Pero ang katumbal, may katumbal siya, mahal na nagligad, subong niya. Ari, paitan na no? Tagpila subong ang paitan na 200? Aligad ng mahal. Katang nagligad tag 240. Oo. Sabong 200. Nga aman ang kotitot yung mahal mo. Oo, kotitot. Tagpilagan kotitot day. 500. 500 na? Ang kotitot? Nagligat. 450 lang. So, 500 na. Baka kotitot, manggitot, yung pangagat ba? Kahang. Init. Ay, 500. Oo, mo nang kotitot nga makasakit. Makasakit. Hindi na lang tamang kotitot. Magamo na. Pero kay, amo na siya Bomboan ang ginagamit sa mga inasalan. Bala. Mostly kotitot. Namit mo. Namit saya. Gapangagat sa dila. At ari gapangagat sa bulsa. Kasi wala ka nabilin sa kaita mo. Gani. So, ahay. No? Maayo man ni Bombo Grace, 280. Bulubahado. Yes. Pero mahal pa ni Gyapon kay last time dito, tag 200 na 160 amo na. Mahal pa, at least gamat-amat na siya barato. Oo. Naipila ang pinakabarato nga presyo sa Mumbai, nagligad pa nga mga bulan. Nang 280 gid. 280 gid. Ang pinakabarato na damdaman mo. Oo. Ang pinakabarato pala na yung mga 100 plus ang that time. Pila gid. Dugay na, no? Dugay na. Dugay na gid. Wala man gabot ang bagyo. Dulo ba na itong pato, tag 150. Oo. Pero wala gid sa Bomboan. Kiti, ngayon ako nyo Cagayan, no? Sa Cagayan. Cagayan pa ni, ang Bombay. Oo, kay ti kulang din mo, no? Tinaghina, gid sa gilibakla na isang Bombay. Naghina ang bakla na Alin pag maskara. Alin pag maskara. Alin din pag maskara. Okay, isa na sa factor mo, ang kamahalon bala. Ang iban gani siguro gakadto na lang sa puno para magbakal. Kay tinto makabarato. 280 mahal siya pero ang nagligad to yung nga si Mana mahal na gito yung magsubra pag idya 300.
at least ginbulubahad daw nila Bombo Grace. Yes, Bambuan. Morning Mumbai, damo man sa health benefits, no? Yes. Maka-reduce pala the risk parang magka-cancer ka. Kaya damo na siya antioxidants. Correct. Yes. Bombo Grace, yes. antes ta magtapos dira kay ma'am, ti subong damo na siya binta. Okay na ang bintanay? Ma'am, subong adlaw. Sa amo ni Mayong Mama baklanay? Kahon, damo ka na benta. Jut. Ani nag-live ta, madamo na karon. Kabay pa eh. Oo. Gaulanda, Bombo Grace. Salamat kay mama. Gaulanda, Yes, Bombo thank you Grace. kay Mama. Subong Bambuan, wala kaulan pero ang galom malapad gid katama diri sa May Libertad Public Market, no? Masa Oo. di ang semento sa gihapon kay tinag-ulan kag-ina sang kaagahon. Okay, sige. No? Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, Bambuan, live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace Linlabatan para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Grace Lubaton, ginbalik nila sa 280. Amo ning una siya medyo nagmahal-mahal, 280. Pero abe, kay ang ginhimo, Bombo Mike sa Messenger na lang si Sir Tide. Dito, dira sa Messenger na lang siya ko, no? Dira siya available. Ang ginhimo nila, no, sa mga kauturan nato, naghimo na siya 310, 320, as in pag-abot sa mabakal kabi sa mga tsulot-tiyangge kay iban hindi man bala maka-time nga magkadtugid sa Libertad, no? Ti ang isak bilog nga Bombay tag 20 pesos, sus nano man yang no, tag 20 pesos. Ti subonggin bulubatuan kabay pa nga pag-abot sa mga tsulot-tiyangge ni mas bulubahado na siya. No, pero kabalo ka mo sa mga kauturan naton, hindi lang kita diri sa Pilipinas. Actually, sa tutuod lang, hindi man gid supply aton problema, no? Dibla? It's ang kamahal. Kay kita mo, ma-adjust man ang gali nila ang presyo. Tina-notice nila subong ang mga tao tungkol sa reklamo sa Bombay. Why nagabinakal Bombay? Pero kabalo ka mo sa mga kauturan naton, dito sa comparison lang niya, dito sa may New Zealand, why nagani sila yung red onions, no? Ti anong natabo? Anong ginasubstitute nila sa red onion sa kamal-mahal gid dito kung may ara man? Chikeron tabala, no? Bombo Bike? Sa aton mga kauturan kay sa aton mga kabombo sa piyak nga linya, ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa New Zealand, Sir Tide Drogasyon. Sir Tide, maayong aga. Maayong aga, ma'am. Yes, sir. Sir, wala ka mo dira red onion sa New Zealand? May red onions kami di ma'am, maayong aga galis. Yes. May red onions pero medyo mahal. Galabot $6 to $8 ang kilo. Pero do 4 to 5 lang na sa kabilog. Ti pila ni equivalent gani isang $6-8 mahal 60. Mga 240 man per kilo. Oo. So ano ni siya, sir? Subong nagmahal? Sa una pila ka dolyar nang bili? Subong sa una ma'am tag 299 na may 199 lang gali ma'am. Do triple gali? Triple, Sir Tide? Yes, triple. Anong rason man? Maski ng Burger King, hindi ko mag-mention. Pero ang isa ka food chain, okay lang. Hambal na sila nga, hindi ka mo magreklamo kung wala onion kay shortage of onion. Okay. That is why amuning gin-forward mo sa akon, pakitabla Bombo Mike. Nga ang mensahe nila ano ni gani Sir Tide, ano sila kuno sang red onion. Amo nang hambal nila sa isa ka burger company to sa New Zealand sa kanday Sir Tide. We are currently experiencing a nationwide shortage of red onion. Burgers may come out without red onion. Sakto na. Amo gid na tuod, sir? Oo, pero ang presyo sa burger pareho Japan. Grabe, no? Nga man, sir, amo ning kakatabo sa aton. Man, it's like dopolo pareho man kita mga eksperyensya, no? It's pagbahalang gatong ti amo man, no? Ang inflation na gid ni no? Dra sa inyo amo man. Amo gid ma'am, ang grabe man ni inflation, isa mga minsan pinakataas kay inflation. I think with the Commonwealth countries, do ika-third kami bala mo nga taas man ang inflation kag nakulbaan naman gid ang government subong kay up to next year ni. Ginakulbaan sila nga base may magtaas pag ng inflation may na gani nalipat ko sang term may nationwide nga it's like emergency or something
Do Oo. kataas gid sang tanan. So Oo. ang government gobra sila sa pamaagi. Ginabuligan nila man ang mga pigado. Grabe, sir, no? Pariyo man kaya. Kita mo man to kay nasa Libertad Public Market. Hamakon mo, sir, diri sa Amon. Last time to, di ka monitor ka man permi. That's why gani nga nakahambal ka nga bomboan. Diri sa Amon, amo man. Tagsubra, 300. At least kay na to sa Libertad. Mahal ni Gyapon ng 280, ha? Pero at least gimbalik nila sa 280. Kay ang mga tao, ay na bakal sa gawa sa Mumbai. Bakal ka pa imo yung tagpilang bilogs na. Pero sir, din kahalin inyo supply sang red onions? Usually sa Middle East, Middle East sa mga ang makitaan din namon nga mga gapadala Mexico. Okay. Galabot padiko-tiko. So kung gisa rason nila delayed lang sa deliveries. Sa ibang mga Asian countries siguro ma'am hindi lang why lang nila magtangod. Sir Tide, pero Sir Tide, ang it's tuod gid na nga gakadubud ko lang ang supply kun ang traders may problema nang gusto lang nila magsaka ang presyo kay tungod manog Christmas na. Siguro hindi sila nga pareho sa ato yung mag-board sang isa ka isa ka product kay kung madakpan sila sa gobyerno kung hindi sila serado sila business dako-dako ila multa. Pero lagi, sir, monitored gid sila nga kung hindi sila gakuha. Pero sir, sa experience mo, like last Christmas or before, amo ni nga binulan, amo man na yung ang sitwasyon sa few years back? Why gid maskin gani sang COVID to, why gid kami nakatilaw na nga nag-shortage sa sibuyas. Oh, first time. First time gid basi bilog gid nga kalibutan ng kinadla. For sure. Kaysa Amerika to, ang white onions nila, sir, mahal-mahal man to. Oo. Gani. Grabe man, no. Anyway, at least naibaluan namon, sir, no? Nga mo man drang inyong sitwasyon. Pero at least ang gobyerno nyo, ara gid dyan, no? Bulig gid dyan dayon, no? Gabalik ng sitwasyon ng kay Ari ganing background, gusto mong mapakita mo, may cruise ship sa bunga ng Dungka. Kadako-dako. 3 ka cruise ship ga Dungka every week there is a port. Bongga ba? Ano ni siya, sir? Dala niya sa cruise ship? Ga-cruise ning mga tao? From Australia ni sila. So, kung manaog na di sila, ma'am, manaog sila, ginasugat na sila sang bus, nga kundi sila makadto sa New Zealand, na part sa North Island. Wow, do trip ni nila, no? Gasakay, ga-cruise ang mga tao from Australia. Pila ay hani kaadlaw ang cruise nila, sir, halin sa Australia? Kisa a week nga cruise, labot na sila bumbuan sa 7,000 to 8,000 Australian dollars siguro. Wow, grabe, no? Nami kay damo na daga sululod sa inyo, sir. Okay na gid ho, kadako-dako gali ni isang barko ni ho. Royal Caribbean ni siya bumbuan. Wow. Oo. So kabalo ka mo si Sir Tide, diri ni siya nagatrabaho sa ano tawagan na sir. Na-cleaning ako sa port, ma'am. Oo, sa port. That's why kita ini mga nag-ilabot. Bago lang giniabot, sir? Bago lang yun, subong nga aga. Sila gabot. The usual. Dason, magwa ni sila karon ma'am alas 9 to 11 sang gabi. Dasig lang na di sila. Dasig lang gali? Dason, ma'am, ang ining Royal Caribbean, do almost 75% Filipino crew. Wow. So manaog ni sila karon tanan. Makita mo na karon ng mga kababayan mo. Ayo, singgitana ilang kami na kanami. Panglimpyo sila kwarto. Kanami, no. Kamakon mo 80% mga Pinoy. Yes. Damo mga Filipinos nga nagatrabaho sa cruise ship. Balo ka magtrabaho ka sa cruise ship, sir. Dako man ang imo nga compensation, dako man sweldo. Dako man nila sweldo. Oo. Anyway, kanami, no, nga makitaan mo, sir, nga ara ka mo sa New Zealand, tapos may mag-abot dira ang mga Filipinos, no, kanami isang feeling, sir, no? Yes, kay may Filipino store na di sa Port of Taranga nga lapit. So dira sila tanan gapadala kwarta man bumbuan. Wow, okay. Sige, at least makapa New Zealand sila. Sir Tide, thank you so much for your time. Halong dira, sir, halong. Okay. From Middle East, si Bombo Tide. Yes, that's it. That's right. Bye-bye. Bye, Sir Tide. Okay. Bye-bye. Okay, kita mo, may dako-dako pa itong cruise ship po, Pombo Mike. 80% naman ni Sir Tide are Filipinos.
diin ka man nga bahin, halin sa Australia, diin ka man nga bahin sang kalibutan, kanami, no, may mga Pinoy gidya. Amo na iya ka-talented, amo na iya ka-abilidaran, amo na iya ka-skillful, na bla, ang mga Filipino. Si Sir Tide, dira na siya nagatrabaho sa port sa New Zealand, ga-cleaning siya dira, no, amo na iya trabaho. So, manya, nag-message na siya sa aton because si Sir Tide, listener na sa Bombo Radio, manya bomboan, samtang kita, blaga discuss kita diri sa mga palatuntunan naton sang Bombay. Ni bumbuan kami diri gani yaho, may burger ya gani yang wine ang burger company ni nga wine na nagamit rin yun. Mukha kay ka mahal-mahal. Imagine from $2 nag-abot na siya sa mga $6 to $8. Triple man, no? Ang ang presyo. So it's like kung tanawon nyo sa mga kauturan naton, hindi lang kita diri sa Pilipinas nagaka-eksperyensya sang kamahal sang Bombay. Galing ang aton diyayag, produce kita ya Bombay. So kumbaga bla, do ay gid balaya do rason nga malmahal gid aton ya Bombay because ga-produce kita lain niya gani sa New Zealand nga they're dependent sa mga nagasulod kay man sila tuya tanom nga mga Bombay mo. Di bla? So Aryo, tingudi naging balikan naton kay na merkado. Nagbalik na sila amat-amat na 280. Kabay pa hindi na magtaas paliwat. Because, gapalang lapaw siya, nagasubra siya ya, 300 sang nagligad ni nga mga inadlaw. No? More or less, 2 weeks ago, sang na-notice natin nga, nagtimbuok na ning presyo sang sang Bombay haw, no? Sa aton iya nga mga tagpalamati, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. So, at least, no, amo na bala, may mga comparison kita bala, no? Amo ning bintaha, gid naton, diri nga mayara kita mga correspondence bala. Sa bugos nga kalibutan, kita nyo, no, makadto man ta to sa Africa, makadto man ta sa diin nga bahin sang kalibutan, may mga Pinoy, mayara kita sang ginatawag nga mga bombo correspondence naton. No, amo ning bintati just like mag World Cup kita, FIFA World Cup, tiga-update kita sa ila, ginahibalo naton anong sitwasyon, ti pareho lang gid just like for example, sa kamahal sang presyo sang Bombay, diri naton ibalo hindi lang kani sa Pilipinas, even sa iban nga pungsod ga ka-eksperyensya, no? Inflation gid sa tuod-tuod lang, inflation. No? So kamahal sang presyo sang gatong ti amo man. Sa aton iya nga mga kauturan, sa aton mga kabombo, mahal man to sa ila. Ano ang difference? Ang difference lang galing, alerto ilaya gobyerno, no? Amo na iya ka sensitive na bla dayon haw. Tapos may ara na sila dayon ayuda, bulig, ti kitaya. Kitaya sa Pilipinas, hasta na lang taya sa suged, na? Ang hambatos ang last time to ni President Bongbong Marcos. Niya, sila nga Christmas. So ang ginatanaw ko, panabuan na yung presyo sa bugas. Di alin pa man siya nagigad, gawang asal siya nga in due time, 20 pesos na lang ang kilo sang bugas. Tiway man! Ang gahambal man siya nga pila katuig, titadi mabatsagan ta amat-amat, no? Tiway man! Una pa to gani, nag 20 pesos to ang soft drinks to ng... Bla? Una pa sa 60 pesos ang litro sa soft drinks. 50 pesos. Una pa, grabe. Saka gidayang presyo. So, amo lang gid na iya somehow ang difference sa aton dere, no? Sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. Bombo Mike, dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iya nga aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo, subong man naton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Ari man yang punong barangay sang Barangay 7. Way manigabalayad sa mga artist yan niyang kag mga dancers, Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Mayong aga sa liwat bomboan. Sa liwat mayong aga man sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Antes ko magsulod sa imo, nagangasal pa ko ni sang punong barangay, sang Barangay 7. Kaya nga, Bombo Lindsay,
Sang nagligad pa to yung October 23 natapos ang Mascara Festival, Street and Arena Dance Competition. Tub-tub subong, may balanse pa siya sa mga artist kag mga dancers. Sus nagalalain na gid yung mga artist kay nahatag na nilang ila serbisyo. Ti, may balanse pa si Cap Hercy Sibog. Si punong barangay Hercy Sibog, ginapanawagan ni sa mga artist nga, kapay man kami ay, nagpulaw bugtaw kami, nagpagutom kami, nagserbisyo kami, tapos may balayran ka pa ya sa amon, ti sagi mo lang kami ya pasalig. Tapos ng Mascara Festival, actually, bala mo man ang ginahambal kay sa Mascara Festival, ang assistance niya ginhatag sa mga barangay, Bombolinsi, 500,000 pesos. Halina sa syudad kag sa Yuhom Abing Foundation. Tapos, luwasin na, may mga sponsors pa ni sila. Nagpagwa pagid ni sila sa barangay fund nila. Ti hambal ni Kap niya, kabalo ka kulang. Ti, ang iba nambal, ti, panitaan mo daya pagi, kay nagserbisyo na daw mga artist. Muna ang kinaugtasan, kay sobra na isa kabulan kay natapos ning Mascara Festival. Samtang, sa dugang panamon nga balita, supposedly, mo nang ginambal natin kahapon nga kundi ang mga nagarenta bala sa syudad sa Bacolod sa amon diri nga Manukan Country ning sikat nga ginakan-an sang inasal nga manok, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, bauti kaulugtasan ni sa ila kay kahapon ang bagay ni Councilor Celia Flor, ang chair sang Committee on Market and Slaughterhouse ang sangguniang panlunsod. Miyara gidyang gapakatiga. Why pagidyaga bayad mo apisar nga ginahatagan na plaso sang syudad. Today dapat mangpadlak naman liwati, mamiting anay kay kung sino ni sa ila naman ang pangpadlakan kay damo man niya interesado nga gusto magbaligya dira mo sa Manukan Country. Kag subong man ginbalikan namon liwat ang presyo sang Bombay kung last time to nag-sobra gidya 300 pesos ang presyo diri sa mga merkado namon. Subong do hambal sang mga nagabligya lagi balik namon sa 280 kay why na do jutay nagabakal sang Bombay. Tiara mo lang gali nga pwede nila mapanubo-nubuan ang presyo. Kay speaking sang Bombay ang aton man gari nga listener kag correspondent dito sa New Zealand. Sila tuyad Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa New Zealand. Nag-triple man yung presyo sang Bombay. Sa una, $2. Subong nag-$6 to $8. That is why, ang isa ka burger company bala dito, nag-aabiso sa publiko na ba si magtingala ka mong burger nyo ay Bombay kay may shortage ta sang Bombay. Hindi ba lang kita sa Pilipinas ang nagano gali nagareklamo sang kataas ang presyo. Kag speaking man sa luwas sang pungsod, bago lang kita nakapagigangot man sang correspondent naton dito iya sa may Saudi Arabia. Kaya ang Saudi Arabia grabing pagbantay nila sa FIFA World Cup, especially sa hampang bala nga bago lang natapos Saudi Arabia versus Mexico kay mantin di ba daog last time ang Saudi Arabia kontra Argentina nga do it's like championship na sa ila nga puwerteng kalipay ito sang mga pumuluyo lakip ng hari kag nagmando dayon sang national holiday. Yung hambal ni Sir Benji Capanas Sudoro halos sila tala nagtutok gid kay man kaagahon midnight didto ang hampang no nga bag-o lang gid yan natapos pero do medyo kay may mga public viewing medyo naghuyhoy lang ang pako kay do why gid nakatigayon ang Saudi Arabia kontra Mexico. Amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Sige, balik-balikan ta liwat ang Bombo Radio Kalibo sa aton nga koneksyon niya. Sa probinsya sa Aklan, una diri dismayado ang isa ka babayi nga nagdangop sa may bahin sa amon nga Kalibo Municipal Police Station matapos nga papanaugon to siya sang driver sang tricycle nga iya nga sakyan. Ay ti una diri ginpaypay kuno siya sang ini nga tricycle driver nga may body number R41141 kagin pasakay. Pero sang namangkot na ini nga driver kung sa diin mapahato din nga babayi kag nagsiling siya nga to dito siya manaog sa may tabok sang amon nga Aklan Provincial Hospital. Nagsabat kuno ini nga tricycle driver nga manaog ka na lang kay ti mapauli nagali ako. Siling niya to kay ti nadismaya to babayi kay gin pasakay man to siya sang una kay man
dati nga daan, no, ginareklamo man ini nga mga tricycle driver nga nagapamili isang pasahero, nagapamili isang ilang nga destinasyon. Pero subong daw nagabalik na naman ang ilang nga estilo kay daw damo naman niya daan nga pasahero subong kag daw damo naman ang ilang kita. Rason nga daw sila ya nagapamili na naman liwat sang mga pasahero. Tigin blatter to sa Kalibo PNP kag refer ini nga concern sa traffic and management sang amon nga banwasang Kalibo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, isa man to ka motorcycle rider ang agin natikitan kag agin ginlapatan sa nagakaigo nga penalidad matapos to nga gin-apprehend gindakop sa mga katapos ang otoridad kay tuman ka gahod ang iyang nga muffler sang motorsiklo. Ini nga suspect nga si David Taunan, 39 anyos kag residente sang Barangay Poblacion Malay. Pero sang ginaprehend to siya ang iyang motor wa ay pato sang plate number, pero sang dakop nagsiling pa to siya, nagpakilala pa siya empleyado man ako ya sang amon nga Land Transportation Office. Di sang ginpangayuan sang ID wa man siya sang may ipakita. Tigin kita na ging impound ang iyang motorsiklo kag may penalty nga 1,500 pesos. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, liwat na naman nga nagamahal ang presyo sang sibuyas kag iban nga mga panakot diri sa amon. Sang nagligad nga dinuminggo tinapanuhan to namon daw naganaba naman kag daw inabo naman ang supply, pero subong nagbalik na naman sa 300 pesos to 320 pesos ang kada kilo sang sibuyas diri sa may bahin sang amon nga Kalibo Public Market kag sa iban man nga mga public market sa bilog nga probinsya sang Aklan. Kag nagakaubusan na naman ang supply sini kag of course ginalauman pa to sang mga vendor nga magapadayon pa nga amo ini ang presyo tubtob sa Christmas or ini nga palabuton nga Paskwa. Amo na ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo, sa ilo kita, sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, nagamundri ang mga balita sunod sa Rojas, kagbugos nga probinsya sa Capiz, sa naghilapit na lang Disyembre 1 na, advance Merry Christmas kita aton tanan. Sa diri sa amon sa Rojas City, naghilapit naman ang fiesta, o kung nga tawag diri nga si Nadia 2022. Kung sa diin gani, may mga programa, mga aktibidad diri nga ginapreparar ang amon sining city government sa sining kapiestahan sa patron ni Immaculada Concepcion. Ag inigani ang subong pa lamang nagapikapod na diri sa syudad sa Rojas City sang mga Christmas decorations, mga Christmas tree, mga Christmas lights. Kinatala na inang pasigahan subong or next week. Next week sang December, sa naghilapit gani nga fiesta sang syudad. O nakakadto ka mo diri antes ka mo next year antes magdinagyang kag magatiatihan kadto danay ka mo diri sa Rojas City. Sa dugang namon diri nga balita, ang LTO Capiz sa kanang Land Transportation Office ang dismayado sa mga aksidente nga nagakahinabo diri sa amon nga probinsya. Kay kinpayag diri ni Mrs. Maria Lourdes Casipe, ang hepe sa LTO Capiz, nga kadamaan sa mga nag-aksidente diri sa amon sa probinsya, mga wala sang helmet. Kung may araman, siko nila ang nagasuksok. Ang iban wala sang driver's license. Nga mo giniganing importante sa iya na dapat magawad ang mga luyag magkahibalo sa pagmaneho, kay wala ni age limit, kay man may nagpalapot ring mga reklamo man nga tinga man ginahatagan pa sang driver's license ning mga tigulang nga titani hindi na lang sila magmaneho. Ay payag ni Mrs. Casipe nga wala man niya sang lain nga magawad ang isa ka senior citizen sang driver's license kay wala sang age limit, as long as responsable saya, luyag niya nga mangin responsable nga driver kag makahibalo magmaneho.
Nas nagahalong pagani ni sila sunod diri kay ti ano sila mo tigulang na sila so amo pa ni gani ang mas nagahalong sa karsadahon. Ini payagani ho ang mga wala lisensya kaysa mga minor de edad, mga kabataan no nga wala lisensya amo panayang kaysa mambal mo sa kapalak-kalak sa dalan. So ginaganya tari ang LTO kapis nga mag gawad sa lisensya kag sa mga may student permit actually sunod diri hindi pa ni gani sila pwede magmaneho nga nagaisahanon. Dapat may upo di na sila sa salakyan nga holders ang non-proof or professional nga driver's license. Pero iba niya pag hindi nila sa student permit ya daw lisensya so hindi ina sunod diri sang lisensya sa pagmaneho ang student permit. Ginpayag man diri nga hindi kagat sa sining mga online process bala agud makaangkon sang driver's license kay ina peke. Siyempre may mga buwelta man no, ang mga motorista no, ang mga luyag mag-angkon sang driver's license nga ginapahayag no ilang kontra sa sining pahayag sa LTO nga hindi magkagat sining mga gapa online process. Sunod diri sa pila ka mga pumuluyo man limpyuhon sang LTO copy sila nga mga empleyado kay dira man nagahalin ang mga fixer. Sa dugang pagitamon diri nga balita, miyari diri sang SK chairman no nga ginreklamo sang pamatanon no sa ilaman nga barangay. Particular diri sa barangay Pagbunitan sa Banwas ang Sigma kung sa diin ang ila dira nga SK chairman ginapahayaga sandig sa sulat naging padala diri sa Bombo Radio Rojas ang wala na magpahingadlan nga pamatanon sa among nga barangay wala gid sang nakita nga proyekto sa ila nga barangay. Ang may mga aligasyon man aparte sa cheque nga ginapayag nagapa-in-cash gani siya sunod diri pero wala gid sang may makita hindi mamatsagan nga may mga may SK chairman sila sa ila barangay. Amo lang ni so far mga balita diri sa among syudad pagbugas nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita Bombo Radio Rojas. Sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita, liwat naman nga ginkilala ang West Visayas State University bilang top performing schools sa November 2022 Philippine Nurse Licensure Examination. Ini matapos nga ti 100% gid ang WVSU nga tinakapasar sa 134 ka mga nagkuha sang pasinawa na 19 diri ka mga graduates sa nasambit yang university ang nakasulod naman sa top 10. Isa sa top 2, isa sa top 3, 4 sa top 4, 3 sa top 6, 2 sa top 7, 5 sa top 8, kag 3 sa top 10. Tisunod dari gani kay Dr. Joselito Villaruz ang presidente sa West Visayas State University, ginalauman na nila nga magpangibabaw ang WVSU sa nasambit nga pasinawa na. Sa madugay na nga tion nga daan na kilalang university sa pagpanguna sa nursing licensure examination sa bilog nga Pilipinas. Digin pangimbulahan man siniing mga passers kag top-notchers sang universidad. Samtang sa iban pa rin namon nga mga balita, ang probinsya sang Guimaras nagpagwa sang executive order. Ini may kaangtanan man sa mapaghimo na manginihilway na yung mga biyahero nga magwa sulod sa Guimaras nga wala na nagakinahanglan Bombo Radio Western Visayas nga magpresent pa sang anuman nga pamatuod nga sila ang COVID-19 free sa tion nga magsulod sila sa isla. Kati matandaan ta sadto before nagapangita para sa vaccination card ang ining mga personnel nga nagabantay diriya sa may parola aming kaso nga magsulod sa may probinsya sa Guimaras. So wala nang inaakag, wala naman sa kinahanglan pa nga inog fill out sa health declaration form. Inimak na anuman na desisyonan man sa provincial government sa Guimaras nga tikwao na ni ang vaccination card kag ang pag-fill out sa health declaration form bangod nga ti manageable naman ang numero sa mga kaso sa COVID-19 sa ilaya nga probinsya. Kag 96% naman nakabaton nga mga pumuluyo sa primary series sang bakuna. Samtang sa iban pa rin namon nga mga balita sa bahin sa probinsya sang Iloilo,
ginapungkoan dari subong sang Local Finance Committee sang Iloilo Provincial Government ang ihatag nga collective negotiation agreement incentive kag pipila pagid ka mga bonuses and incentives sa mga empleyado. Ti ginaistoryahan diri kung pila ang ihatag nga incentive sa mga government employees. Pero tingin pasalig dari sa provincial government nga syempre before magtakop sa 2022 makuha na naiyasang mga empleyado. Samtang subong nga adlaw Bombo Radio Western Visayas dululungan dari nga hiwaton ang Pork Festival sa may probinsya sang Iloilo sa mga kabanuhanan. Kaangay na lang sa Banwa sang Oton, Banwa sang Tigbawan, kag Banwa sang Leganes. Isa Leganes to pagatawgon to yung ilang festival nga Porky Festival. Ti ang ginalauman malang dari subong sa mga pumuluyo naton nga hindi bala sila mahubsan sang mga ginabaligya nga mga baboy. Kaya sa Banwa sang Leganes, lechon tong ginabaligya nila, hamakon mo isa ka kilo sang lechon, 250 pesos lang mo. O galing kay ti kada tawo, isa lang gida ka kilo ang pwede mo nga mabakal. Kay ti agod nga malikawan, ang mahubsan ang iban bla or hindi makatilaw ang iban nga mga pumuluyo. Ti maninilag, maluyag man dari nga ti improve pagid sang Provincial Tourism Office ang ilayang paghiwat man sa Pork Festival sa kada kabanwahanan matapos atong pagkadismaya sa pipila ka mga pumuluyo sa may bahin sang sang Santa Barbara nga kung sa diin puro lang kuno ya sang reservation in kaso nga ti mabakal sila hambanon lang sila yang reservation or na-reserve na ang ining mga baboy. So amo na subong madamo dari sa makahalawat-hawat. Actually karon man sa gabi may ara man sa pagapatigayonon or opening of lights dari sa may sa may Iloilo Provincial Capitol Complex. So amat-amat na nga naga-umpisa ang mga events dari sa amon sa may probinsya kag sa syudad sang Iloilo. Dara sa Bacolod, Bomboan, may opening of lights mga paghiwaton sa inyo? Yes, Bombo Lindsay, may ara ang city government no sang programa man kundi bago administrasyon. Naging confirm man sa naliga ni Mayor Albi Benitez nga sininga December, wala pa gid sila na sang date pa pero may ara man opening lights sa public plaza, sa government center kay mahiwat man sang programa kay ti grabe Bombo Lindsay no. December 1 nagikita kasadya man na sa inyo sa mga Porky Festival. Pero siguraduhon lang nga hindi ma-defeat ang purpose kay ang festival. Dapat do ga-enjoy man ang mga tao. Hindi na bala puro reserve. First come, first serve basis lang bala, Bombo Lindsay? Amo gani. Amo nang ipasiguro sa Banwa man sang Uton nga ti first come, first serve basis lang Kay ti agod nga makatilaw man ang iban basi bala makadto tong iban nga mga pumuluyo kag ti wala naman sang sapwon kay puro naman lang reserve kag basi puro naman lang display. Ti karon lang tawon tay na kun bala may mapuli nga nagahilibion ang siling gani sang kilala ko hindi kaya high blood sa baboy. High blood ka kay wala na yasang bilin nga baboy nga pwede mo mabakal kay puro na tanan reservation. Ti kabay pa sa amon dari nga mga pumuluyo mangin man ini mangin maayo man ini nga pamaagi agod nga ti ang mga hog racers namon diri mabuligan man. Pero maayo no kay dra sa Bacolod may opening of lights man diri sa amon may ara man. Sa may Rojas City, may ara man. Ti balik na gid kita after man balasang duha man ka tuig nga pagpaiway sa sining mga opening of lights at isubong masiling naton nga mangin merry nagiguro ang Christmas, Bomborita. Gani amo man na nga to na gina-hope no ginalauman naton Bombo Radio Western Visayas nga subong nga tuig. Ti last year to medyo pagid hulugot pagid no nga ton sini nga pag-celebrar sang Pasko. Subong do nagid do nag-ugyo nagid ang tanan no nga may ara na sa mga Christmas party. Ang depend gani pasugtan na to nga mag-Christmas party man ang mga kabataan. So may ara naman sa mga Christmas lights opening no diri sa amon sa Capiz mga kada Banwa diri open ya or may ara mahuya lang gid diri mga LGU nga wala sang mga Christmas light opening sa ilay nga mga kabanwahanan, Bombo Lindsay. Ahay. Pero ang abi nyo, ang mas maka-enjoy pagid diri kag mas masadya diri ang Pasko nila sa may Boracay, Bombo April.
Yes, tama ka gidira Bombo Lenzi, no? Kay ti damo man to nga daan sang mga activities, hindi lang ma-feel mo ang Christmas daw nagabakasyon ka kapagid kag lugar gid para mag family bonding, no? Pero amo na, no, sa isla sang Boracay may mga event man didto, may mga ginapasugtan man didto nga mga ining nga mga pakulo bala pag abot sang Christmas, pero ang opening of lights daw kalabanan man sa mga banwa diri sa amon may ara, pero only nga may changes diri sa banwa sang Kalibo, imbis nga giant Christmas tree kaparehas ang nakaangdan sa mga tawo, life size nga Belen ang igatukod sang amon nga bata nga mayor Bombolense. Mayo man ining mga ining mga aktibidad subong pagbukas gid sa bulan sang Disyembre. Sige lang, alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik